Mapuso sa probinsya sa Negros Occidental naman, pila ka mga residente sa Talisay nagapangama na sa pamalatian nga dala sa pagbago sang klima. Paano bala malikawan ang ini nga mga pamalatian? Yaring balita ang tutukan, Darin Pedreso live, gikan sa Barangay Zone 3, Talisay City. Lynn, anong latest? Adrian, mga kapuso, kadungan sang pagbago sang klima, lauman sunod sa Provincial Health Office ang pagtuhaw man sa nagkalain-lain nga pamalatian. Masami ginaatake sa iya nga allergy ang iloy nga si Christine. Gani sa pagkambyo sang tiyempo, aminado ini nga isa siya sa madasig matapikan sang pamalatian. Sa obra, guro, init, tapos ulan. Wala lang, sako lang sa baligya, pakari, paninda. Nagsugod naman sa pagpanglimpyo sa palibot si Nanay Ninita. Halin sa laya nga mga dahon, kutob sa mga malagba nga sangasang tanom, ang iya nang ginpangutod kag ginpanghaboy. Iniagod malikawan nga istaran sa mga lamok nga posible halinan sang dengue. May mga apo ini, gani doble ang iya paghalong batok sa pamalatian. Kung nagatambak na ang mga basura kagano, alaway lang tawon, lamok, damo. May mga bulak kami nga daano. Tiki nang lang gidya sundon mo gidya kahawan. Sunod sa Negros Occidental Provincial Health Office, kabahin sa mga balantayan nga pamalatian karon nga mabugnaw kag maulanon ang tiyempo, ang water kag food-borne disease, flu-like illnesses, leptospirosis, kag dengue o kunwail. Bangod sa inali nga pagbago sang temperatura, nagabag-uman ang pag-adoptar sang aton immune system, rason sa sipon kag ubo. For the sudden change ang aton nga temperature, so damo subong ginaubo, no? So ang aton nga mga flu-like nga mga diseases nag-ara naman nagasugod naman. Sa datos ng PHO sa 2023, 8 ka pasyente sa probinsya ang napatay bangod sa kolera. 20 naman ang napatay sa leptospirosis, kag 7 naman sa dengue. Ginabantayan nga posible magsaka ang kaso sa mga amo nga mga balatian bangod sa pag-umpisa na sang ulan. Agud malikawan ang ini nga pamalatian, abiso sa PHO sa publiko. So we have to watch ang aton nga sanitation gid, no? Ang aton man gid nga paninlo sige-sigihon ta gid. Kinanglan i-boost naman ang aton immune system. Adrian, sa tion nga makabatsyag sa sintomas sang kaangay nga mga pamalatian, gilayon nga magpadulong kag magpa-check up sa pinakamalapit nga health clinic sunod sa health expert. Balik sa imo, Adrian. Marabog salamat, Aileen Pedreso.